diri sa siyudad sa Bacolod pagi sa kaya Police Major John J. Aliba sa Sinimatinon. Sir, maayong hapon undir kasubong sa Action Radio. Action Ricky, sir. Ayos mga hapon, Action Ricky, may hapon sa inyo sa inyong mga tagpalamati. Sir, ginsugda na galigay na ang pagpasarado sa dalan sang Lacson, Police Major Aliba, sir? Yes, sa mga gani Action Ricky, no? Medyo may gamay nga, medyo hindi ko na mislok lang ko sa aton nga taga sa organizer. Kay ang ila actually nga permit, hindi ito sila nga alauna or kadahon, no? Kaya ang nabutang sa ilang permit is 11. Kagang 11, so hindi pa na iya dapat nga full closure. So ang aton full closure is 3 p.m. gidya dapat 3 p.m. Gani man kaya mo man tong ginalawag tadi mo. Amo na sa 3 p.m. galing daw na mislok lang guro sang organizer which mo na ganing nga ginaga pa na kun ginagin libot man. So since nga ato naman to na ara na sila nakaplastar na kag na sirahan na naman nila iba nga parte sang Lacson. Gani. So kuan na lang ginremedyohan tanang kag in-address na lang ang sitwasyon. So mo itong patigayon na lang ko sang sang proper nga gin-implement na lang naton ang rerouting naton. Wala pa dapat to tani mag-implement ba di alas 3 sa hapon. Gani man. So amo na nga ato nga ay hingagaw lang nga mapangkot sa imo kay kay na do ka damo gid sa nakibot black iti guro pamati man ang iban kay baluman sang sitwasyon nga alas 3 o alas 4 amo ang pagsirado sang dalan sang Lacson pero kaina aga pa sang Banwa nagdinuguso ang mga salakyan. Now biglang liko sa may police station number 2 dira maagi kung haling ka sa norte sa Bacolod sir. Bali ang hindi na da sa kay one way na da ang dalan nato ng Aguinaldo one way going sa dapat sa north. Okay. Bali ang ato niya nga kung haling ka sa north pakadto ka sa south ang option mo is pwede ka dito sa Gatoslaw. Kaya ang guwa mo is Ayala, Corner Ayala. Okay. So ang dira sa police station number 2 inang halin lang diri sa downtown na amo nang pwede makaagi na. Yes, correct, Action Ricky. Yes sir. Kay para nga kontabla kay gagina do perting diruguso gid no sang aga kay may klase pa may opisina ang tanan no nakibot no. So ang iban pwede man sa shopping maglabay no kung diin sila area. Ang during sa aton nga partial closure which mo nang ginambal ko nga alas 5 sang aga o pakadto alas 3 sang hapon dapat ang aton nga mga all PUJ or PUV tanan nga public utility vehicle or mga jeepney dili na dapat magi sa likod sang San Agustin Drive sa likod sang Babs no. Dalan sa San Agustin and then ang pakadto sa north dili na siya dapat nga kunalin siya sa north dili pa lang sa 19th Street pwede na sa dapat right turn pabalik sa Lacson. Kaya ang ato na alas 5 sang aga Action Ricky, yes, pakadto sa alas 3 sang hapon, mo nang ginatawag na partial closure. Kaya ang close lang na actually Action Ricky, isang permanently close, isang from Ramos to 19th Street. Buti nga nun, the rest of Lacson, passable dapat. So mo na siyang daw medyo nagtalang-talang sila kay way pa kami kapang butang gida actually sa signage kompleto kaya ang expectation is 3 o'clock pa ta ma-close. Gani man. Pero daw siguro basin ang insidya naman nila nga nagpamutang na sila sa mga stage para sa mga banda-banda siguro Sir? Ay sara na gid actually mo nang ilang ayo dani nga butang gid Manila pero tisling ko ang 16 kagahon is very early manggidya kaya dapat kaya isang una last year 2 days man lang ganito ng aton pang set up. Gani man. So this time now extend kita Monday pa lang subong ang aton proper program sa Huwebes pa. So daw ka early naman gani tani no galing tiyan mo lang ay gid na way nila masunod ang saktong oras. Medyo na mislok ko kung ginkuan nila
pwersa nila nga butangan na lang dayon, ha? Oo. So ang importante na-mislock nila siguro. na-mislock nila. Pero ang hindi naman pwede nga iliwatan pa siguro kay ara naman sila na plaster na sila, mabudlay na para sa mga salakyan naton, no? Yes. Bali, actually, kinong ang kuan malang ang medyo nagdiferensya malang instead of 3 p.m. dapat ang closure naton pa. So na nag-early sila na imo nilang 3 a.m. niya kagahon. So nag-extend sila ho. So amo man lang na sa first day man lang na ang nagsalabi kasi assuming ara naman na buwas siya, the same na sa bali amo na ang flow sa aton nga traffic bali 5 a.m. to 3 p.m. may agyan kita Japon sa Lacson hindi pa nga total close. Ay hindi gali total close. Di nasta alin sa Ramos to dala na stas may 19 sir? Yes, okay. Amo nang ambal tablang ang may dala sa mismo sa portion ng Ramos mismo may nagabalabag na nga dako nga stage. Gane. Wall to wall. Wall to wall. Pero so meaning ang hindi lang magyan halin sa Ramos pakadto lang sa 19th Street. Amo na kaning ambal kung ang salakyan nga halin sa north maliko siya pawala dito sa sa Quino Drive Masaka. Dayon mapa-right sa diri sa San Agustin Drive sa likod sang Babs. Then pag abot siya sa 19th Street, ma-right turn na naman siya para makabalik siya sa proper sa Lacson. Abi ko nila ambot na di sa may tubang sang SSS hindi gali. Amo na sa Action Ricky kung 3 p.m. na para subong 3 p.m. Okay. Oo. Kapag sa 5 a.m. sa following day, amo na ang ginatawag nga hindi na ginagamit ato ng Lacson because subong bisan wala pa activities kabaluta nga ti damo na sila sa may salakyan gamit nga mangbutang lagi sa tanan nga mga ng mga kiosko, mga iban pa nga mga stage. Kaya kadelikado kung aras lagaw Brandon may mag-agyan pa pati medyo basi hazardous sa aton para sa mga biyahe. So, hasta saan oneng magyan sa 19, sir? Amo lang na kada alas 5? Kada 5 a.m. to 3 p.m. lang pwede na aton magyan ang 9:10 to hashtag dito sa south. Pero pag start sa 3 p.m. Hindi na sa 5 a.m. the following day, hindi na magyan. Close kinaya bilog nga Lacson hashtag sa SSS. Namo na nga ako nga ginakuan kay amo nang nasa ulo ta sang unay, no? Yeah, so okay, dra na sa ord nga LTO office ga liko ang kuan ga palipton sila, no? Alin di sa kuan base downtown ang iban, no? So amo mo nagyapon nga alagyan ang ila, sir. Yes, amo na sa exactly Asunri kay kung lang taon ginaton, amo na ang aton nga gintang exactly the same. Amo lang ni galing ang di lang gid sa first day naton nga pag-implement, amo lang na medyo nag-adjust sa oras. Medyo nag-advance jutay ang aton nga organizer. Na mislock lang ang 3 AM na himo nga 3 PM. Gani man no. Protestly ara na medyo kuan na siguro nanong imo nga itugda sa aton nga mga kauturan nga na nagkala kuan gina don kinamunsil kay nang trapiko ta sa may area sa Ramos, sir. Sa mo to sa aton mga napiktado kagina medyo gamay nga pagpasensya no. Ako I admit natin medyo may gamay gina nga medyo diferensya man no nga kakulangan ta si hindi man naton hungod na nga matabo but then gina-try taman i-address kag mo gani nga aga pa ta kag gin-fix taman ang tanan pero mula na pag-intindi lang so I hope na sa mga coming days no or especially sa buwas na amo na siyang aton implementation plus please refer lang sa aton nga mga signages kay gin tinguan ko gid nga kompleto ang aton signages para mag-guided kamo accordingly. Sige. So amo nang yung pinaka-importante siguro nga na kwanta na paibaloto sila kay medyo may jutay lang na diferensya no kay ang pagpati sa kalabanan 3 PM pa mo no. Pero 3 AM gali ginumpisa na nila kina pagplastar dira sa ilaman nga mga stage so temprano pa kayo no. Now why dakpanay why tuwing nga matabo sa dalan sang Lacson kay basi kon tanan guro hindi na slakyan ang arara mga kiosko na siguro, Major? Para sa dalan, actually, king siling ko nga na-apektado sa activity naton or closure, of course, wala tayo tuwing, kahit yung nag-aakupar na subong kiosko sa mga dalan niya ng portion, mga
tenants or mga nagaplastar man sa ilang kiosko. So, so hindi naman pwedeng dakpon sila because mo na, no? Pero outside sang aton yang affected nga area, sige. Padayon ang aton dakpanay Sunrike. Padayon sa gyapon. So ano nakadamo ang nadakpan ta sir sa clamping kag sa tuwing lang abe, damo-damo naman? Well, subong wala ko exact figure kaya way ko pa ma-consolidate. Later siguro i-consolidate ko pa. Sige. But then definitely damo-damo na siguro do mga masarang-sarang na siguro sa mga 100 siguro. Bawo kadamo na ba? Ang sa naligan na interview ko ang City Legal Officer din sa siyudad sa Bacolod, si Attorney Ting. Doon nagmuno siya nga ang buto ka istorya na sa imo nga ang tanan nga madakpan sa clamping kag sa tuwing dira lang kuno anay sa bitaw temporaryo ine Major. Yes, correct na sa Sunrike kaya mo man nga magiging discuss. Before to siya nag-pronounce kay ako mismo nag-personal ka nagkadto sa iya para may istorya namon. So mo nang iyang suggestion for the meantime nga hindi pa completely na accomplish or na-kompleto na aton nga mga ang MOA or mga other requirements. So, medyo under custody ginasasang gitaw mo na. Sige. Mas payo gid kay baluan ta. Now, isa na lang ang sa dira sa north nga patigayon ta nga pag-reroute sang mga jeep di pasero alin sa Punta Taytay sumag kundi bada sa Tangob kamusta subong wayman sang may mabugat nga nasugata ka mga problema nagsunod man ang tanan na Major? Well, wala man sang mabugat jakto na wala ugid mabugat nga problema although may mga question nasabtan taman kang na-address taman kang napaintindi taman properly sa ila nga may mga time gid man nga hindi man perfecto nga may mga kamay kakulangan kita but then ginahimo taman ng tanan niya para ma-fix kay niya sa tinutuyo nga para manis kayo ang tanan hindi man naton personal nga gusto lang nakon nga amuhon sini but then this is for the public welfare. Police Major John J. Alibaser basi may ara ka nga itugda pa o kun ipalinton sa aton nga mga tagpalamati diri sa Action Radio. Gusto ko gid emphasize sa aton mga motorista ang ginapangayo ko lang no especially coming na highlight na naton nga semana subong ginapangayo ko lang let's cooperate lang gid no sa tawag naton nga traffic scheme kung doubt kita please do not hesitate lang mamangkot sa aton directly para mag-guide naton sila so hindi lang nga sila nga i-contest dayon ng aton nga personal nga interest so lang para panumdumon ta lang ang pareho man naton nga nagagamit sa dalan. Pero cooperation lang ang kon ginayo. Sige. Police Major John J. Alibaser, madamo nga salamat sa imos ni nga patigan sa aton diri nga time para nga mapabalot ang aton nga mga tagpalamati mabuhay ka Major Liba. Thank you Action Ricky mayong hapon. Thank you sa imo gid.